Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. May mga market vendors kami mapahalid sa merkado kay wala nagabayad sa renta sa syudad. Lalaki nga ginabdak sa silay nasakpan nga ginubong sa idalom sa tower sa Vista Alegre sa Bacolod. Litrato ni Anay Mayor Monico Puentevella nanging kabayan sa gallery sa mga mayors ang Bacolod. Sa Escalante City, passenger bus ginpalukpan sa 5 ka mga lalaki, isa sa ila nadakpan matapos mabiriya ang motor. Kag sa Good Vibes, 3 ka oras nga saka panaog sa kabukiran kag tabuk sa suba para magtransport sa utan, nahimo na lang nga isa tubtub 2 ka minutos. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, makaligid ang 6 katuig na tigayo na manggid mabutang sa gallery sa Bacolod City Government Center ang litrato ni Anay Bacolod Mayor Monico Puentevella. Labi ang kalipay ni Anay Mayor Monico Puentevella o pudang iya pamilya sa unveiling sa iya litrato sa gallery sa BCGC lobby kainas ang aga. Para kay Puentevella, isa kadungog kag pagbaton sa hustisya para sa iya nga mabutang ang iya litrato sa gallery sa mga alkalde. Nagapasalamat man sila sa pagkilala ni Mayor Albi Benitez nga nagupod sa unveiling ceremony. Ginalauman ni Puentevella nga sa idalom sa Benitez administration, mabato niya kag sang pila pa ka mga anay empleyado ang ilang nga terminal pay nga asa subong wala pa nila mabaton. Weather man lang nimo. But it took this weather for me to be recognized. So I'm happy nga may justisya man ko. At tagahan man ko dungog, tagahan ang pamilya namon. You know, even if I'm not around anymore and it will happen, at least mga grandchildren ko will, si Papa Monico, you know, sakit man sa una kag tuli mga parinte ko. Kasi why ka diya picture raw? Kalaw ay man niya nga ako, ya mismo mabutang na picture ko. Sa number 9, Unilove. Inatawag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa koalisyon sa karon sa United Negros Alliance kag Love Negros nga suno sa iya mas nagabakod pagid ang pag-inupdanay. Was magasapol ang koalisyon sa pag-finalize ang line-up para sa Philippine Councilors League Negros Occidental kung sa diin damlag pa. Gikasugtan na nga si La Carlota City Councilor Julius Martin Asistio ang magapapili bilang presidente. Si Silay City Councilor Ryan Gamboa magapapili bilang Vice President. Si Gamboa ang sa karon nagapungko presidente, nagsilinga siya magaupod sa desisyon sang partido. Sunod sa kay Ferrer, ang desisyon sang koalisyon isa na kag wala sang ginasiling nga matabo nga intramurals. Ang paghugpunganay sa grupo nagapakita sang kabakod sini humalin pa sang 2019. Samtang may duha pa kabaguhan nga alkalde sa probinsya nga hindi pa katapos ang grupo sa karon. Abiso ni Ferrer sa ila magapadayon lang anay sila sa pagserbisyo. Ang recruitment para sa local parties nagakatabo masami sa tiyempo sang eleksyon. There's no love and Onega no more. We have this unity since 2019. So, dawa mo naging malang na ang hatong niya mapakatuan siya. Are you saying, Vice, nga ang dua ka party ma-dissolve and you will have... No, it's not dissolved. It's exist niya because Onega is a local party. And then the Love Negros is another strong group in the province, so may unification. So wala na lang vice gov election, more or less, so mag-agree na lang who will be the president down to the... So if there is a coalition, why na sang intramurals? Sa number 8, 7 ka mga pamilya nga iligal nga nagapuyo sa sulod sang Bacolod Public Cemetery ang ginpadala na sang notice to vacate. Disyembre 2020 pa sang ginpasiradaan ang overcrowded nga Bacolod Public Cemetery. Pero sa sulod sang patio may 7 pa sa gihapon ka mga pamilya
ang iligal nga naga-istar. Suno kay City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, ginpadala na nila sang notice to vacate ang mga pamilya nga nagapuyo sa sulod sang patio kag gintugyan na sa City Legal Office ang pagpahalin sa ila. Inisang makalabot man sa syudad ang mga reklamo angot sa kaso sa pagpangawat sa sulod sang patio. Samtang ginsiling man ni Mayor Albi Benitez nga ginatun-an pa nila kung diin itukod ang panibag-o nga public cemetery karon nga malapit naman mapuno ang duha ka mga pampubliko nga patio sang syudad. Reports, but we need to validate it. So gahulat ko sang specific report nga ipa-validate naman na sa City Legal. Same reason nga palinon tanadang magaga-occupy or illegally settling. Kay not only that, there might be other activities actually nga may mga istoryada sang other activities nila. That's why we are really bent on asking them to vacate. Ipahalinon tagit. Sa number 7, sa Escalante City, sa passenger bus, ginlaga sa gipulukpan sa pusil sa 5 ka mga lalaki. Isa sa mga sospek, nadakpan. Arestado ang isa ka lalaki matapos ini nga ginpalukpan sa armas ang isa ka bus upod man sang 4 ka mga persona sang Sabado sang hapon. Sa investigasyon sa PNP, sa Banwa pa sa Tuboso, nagpara ang 5 ka mga sospek apang wala iniging pasakay sang bus driver. Bago nakita nga may dala nga tubo ang isa sa mga sospek. Mahimo nagduda suno sa pulis ang driver bango damlag pa. May natabo man niya pagpang-hold up sa mga lugar. Ginlaga suno sa pulis ang 5 ka mga sospek ang bus kag ginpalukpan sang ila dala nga armas. Nakapangayo sang bulig ang konduktor sa PNP. Gani sila ang ginbantayan man sa checkpoint. Dito na ginlaga sa kapulisan ila nakitaan ang mga motor nga gilayon man nag-U-turn. Isa sa mga nadakpan sa kapulisan amo si Jofil Sante, 19 anyos. Yagin pahayag nga hindi niya kilala ang 4 ka mga upod kag tripping lang suno sa iya ang paglaga sa bus kag pagpaniro. Ginahibalo pa sang PNP kun bala ilagid man tuyo nga pag-ukon ang pag-hold up sa bus kag kung sino ang iya nga mga kaupdanan. Sa number 6, babae nga nagapanglaba patay matapos mahulugan sang bato. Patay ng isa ka Iloy matapos ini mahulugan sang bato sang kahapon. Samtang nagapanglaba sa Purok Kabulakan, Barangay Vista Alegre. Suno sa Barangay Kagawad nga si Saldi Benedicto. Nagapanglaba sa suba ang biktima nga si Ginaline Iñez. Upod sa iban pa, sang hinali na lang siya mapilpilan sa nahulog nga bato sa iya likod. Dako nga bato sunod sa Kagawad ang nahulog kay Ines kag mga 5 katapakman ang ginhalinan sini. Ginhingagaw pa siya dala sa ospital apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Sa number 5, lalaki nga naputputan sa idalom sang tower sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City, biktima sa abduction sa Silay City. Nasapuan kahapon ang bangkay sa isa ka lalaki nga nalubong sa idalom sang NGCP Tower sa Purok Katiligban, Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Sa investigasyon sa Police Station 8, una nga napanimahuan sa residente ang malaing nga baw gikan sa among tower. Gani iya inigil pahibalo sa barangay kag dito natukiban ang bangkay sa isa ka lalaki. Tigayon niya nakalaan kagabi ang biktima nga mo si Alex Soberano, 50 anyos, nga rin ako pagdapreso na sadto may kangtanan sa kaso sa illegal nga droga. Sunod sa kay Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station 8, si Soberano ang gin-report nga gin-abduct sa Guala sa Bacolod Silay Airport sa Hulyo 21. Gikan Manila, sunod sa kay Bonilla ang biktima, kag nakita pa sang iya anak nga puwersa nga ginpasulod siya sa isa ka Toyota Innova. Ginlagas ang anak apang madasig ang pagpadalagan sa salakyan. Ulihin naman sila nga nakareport sa sila PNP sunod sa kay Bonilla. Ginhibalo pa karon sa PNP kung sino ang may kahimuan sini kag kung ano ang motibo sa pagpatay sa kay Soberano. Isa sa ila karon ginalantaw nga motibo nga mahimo may kangtanan ini sa illegal nga droga. Sa number 4, syudad sang Bacolod kag 12 ka mga banwa kag syudad sa probinsya ang nagapabilin sa Alert Level 1 tubtub sa Agosto 15. Sa bago ginpagwa nga alert level status ng Department of Health nga amo ang nagapamuno sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, wala na sang may nagdugang pa nga LGU sa Negros Occidental nga na-de-escalate sa alert level 1. Ang 12 nagalakip sang Sagay, Victorias, La Carlota, Cadiz, Talisay, Ilong, Ibi Magalona,
Pulupandan, San Enrique, Candoni, Pontevedra, kag Valladolid. Ang nabilin nga mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang yara sa Alert Level 2. Paday ng panawagan sang DOH sa publiko nga magpabakuna kag magpa-booster shot. Samtang nagsaka sa 99 ang active COVID-19 cases sang Negros Occidental karon sa July 31 nga report sang Provincial Incident Management Team. 12 ang na-record nga new cases. Sa number 3, nagtaliwan kasi ani Presidente Fidel V. Ramos ang gindumdum sa mga lideres sa Bacolod kag sang probinsya. Nagka-half mask karon ang mga hayahay sang pungsod sa mga government offices bilang paghatag respeto kag pagkilala sa nagtaliwan kasi ani Presidente Fidel V. Ramos. Sa iya pagpamuno humalin sa 1992 tubtob 1998, nakabing nga promising tiger of Asia ang pungsod. Butang ginkilala ni Governor Eugenio Jose Lacson. Gindayaw man anay Mayor Albi Benitez, anay Governor Rafael Coscoruela, kag anay Mayor Evelio Lunardia ang liderato ni Ramos, ilabi na ang mga maayong hinimuan sini sa bahin sa pagpasanyog sang ekonomiya sang pungsod. Si Presidente Ramos ang instrumental man sa pagpatukod sa Hall of Justice sa Bacolod sa 1994. Si Ramos ang nagtaliwan sa edad ng 94, tugas ang komplikasyon dala sang COVID-19. Isa man siya sa mga president that had contributed to the good of the country. So, we recognize and we respect that. In the same manner, tanan nga mga mayors nga nagagidi, we should also recognize and respect them. Sa number 2, 4th District Representative Juliet Marie Ferrer ang positibo nga tigay mapasar ang postponement sang SK kag barangay elections. Isa lamang si Ferrer sa mga mamalidha nga nag-file sang postponement sang SK kag barangay elections nga nakaschedule sini nga December 5. Suno kay Ferrer, bag-o man lamang natigay ng national and local elections. Siya gin-file nga hagna luyag niya nga ipaisol ini sa May 2023. Suno kay Ferrer, may mga nagapamatok man sa postponement sini sa Kongreso, pero ang mayoriya ang pabor sa pag-postpone sini. Hindi naman siya makahambas ng sentimento sa Senado bahin diri. Suno kay Ferrer, iga-consolidate pa man ang mga hagna nga na-file bahin sa postponement sang SK kag barangay elections. Samtang si Ferrer man ang gina-appoint bilang chair sang Committee on Justice, pero ginapaabot pa ang pag-organize sa karon sang committee suno sa iya. Inibangod ginahulat pa ang announcement sang kumpleto nga membership. Pa na tanan nga bills kay damo-damo na nag-file, so that will be discussed sa Committee on Suffrage and Electoral Reforms, ang munang committee ko last Congress. Mahinga daw na ihan before ang December this year. Yes. Pero ang consensus ko, daw most of the congressmen pabor nga ipuro. Oo, daw wala. Well, may ara sang mga hindi, ang mga opposition that The majority are for the postponement. So you see a smooth na pag-approve sa Congress sa I think so. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. May mga market vendors nga mahimong mapahalin sa mga merkado sa Bacolod bangod wala nagabayad sang renta. May report si Nico Delfin. May 150 milyones pesos tanan na gintala ng pondo sang syudad para sa pagkaayos sang 3 ka mga merkado. Pero hindi malipod nga sa piyak sini, kadaman sa mga vendors ang wala nagabayad kag permit delay ang pagbayad sang renta sa syudad. Sa pagsinapol sang katapos ang Committee on Markets, ginsiling ni Mayor Albi Benitez, isa sa mga merkado ang may 11 million pesos nga arrears o kung wala pa mabayaran nga renta. Isa ka market lang to kagina nabatian ko may 11 million nga arrears no sa isa lang ni ka market. So we would like to address that and hindi lang ang mga arrears sa mga delinquency but tanan nga mga issues with respect to markets. But as I've said, antes ko i-announce, antes ko i-kabalo ng public, we will have a stakeholders meeting. Magluwa sa mga merkado, may mga stall owners man sa Manukan Country nga wala nagabayad sa tinuig na nga pag-operate. Suno sa alkalde, pasakaan nila sang kaso kag sarang mapahalin ang kutob sa mga hindi magbayad sang ila utang sa syudad. Ano matabo sa hindi makabayad sa arrears? Kung it's it's either pahalinon sila, they will have to be removed from
from the premises and kailan sila sang case. Ang alkalde nagpatawag na sang pagsinapo lupod sa mga opisyal kag tiglawas sang Market Vendors Association agod mapatod ang mga tikang sa pagsettle sa mga delinquent accounts. Ginapaabot niya man ang pagpasar sang resolusyon sa konseho angod sa paghatag sang amnesty sa mga market vendors nga sarang magbayad sang ila arrears sa syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, sa Cabancaran City kung sadto anay nagalabot sa 3 ka oras ang pagpadala sa mga produkto sa barangay Tagukon proper, karon isa tubtub-duha ka minutos na lang. Inipaagi sa tramline. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kung sa tuanay salakyan ang ginadrive ni Roger Calvo, karon tramline na. Iyaman kasalakyan ang makina, kabyada. Ini ang Farm to Market Tramline Project sa may barangay Tagukon sa Cabancaran City sa Office of the Provincial Agriculturist para suportahan ang mga mangunguma. Istorya sa Vice Chairman sa Sitio Minaluha ang si Torting Biahante. Sa tuanay, tagtatlo ka oras ka ginasaka panaog sa mga mangunguma ang ini nga lugar para itabok ang ilang mga produkto. Kinahanglan pa nila magsakay sa bangka para makatabok sa suba. Karon, isa tubtub-duha ka minutos na lang. Dalo mo, gila, dayon mo, tabok pa sa baruto. May suba pa ang tabukon. May baruto. So ikarga pa sa baruto ang dala. Dayon, taklad na yon. Naman. So 3 ka oras gid. Tatlo. Kaya mo pahuway pa na sila jutay dito sa ubos. Bugat man. Oo, kay bugat. Manumano lang pagkakwat pa sa 3 ka oras sa manumano ni tanan. Oo, manumano lang. Dagay. Anom ka mga persono ang kapasidad sang tramline. 20 pesos ang one-way nga plete. Kung dako-dako ang pasahero, buhin anay. Depende sa kabugaton sa pasahero ang speed paglabot dire. Oo. Ang amo siniya kung may dako nga pasahero, imbis anom amon sitting, buhin na namon isa, bali 5 na lang sila. Kung dako ang pasahero. Oo. Kung na pa siya kung bigan ako. Mabuhin gid isa. Oo, buhin isa. Grabe. Tatlo lang man kamo sir. Hindi. Makot ko. Hapon. Ay, bisa ko tao. Okay, isang una, kung halin ka sa barangay proper o kung sa city proper sa Kabangkalan pakadto sa may barangay Inapoy, it would take you 2 hours. Subong naman niya kung halin ka sa proper sa Kabangkalan pakadto sa barangay Tagukon 1 ka oras plus 2 minutes nga tram line nga ride, ari ka na sa barangay Inapoy. Sa unhan lang sini nga parte sang barangay Inapoy sa Kabangkalan, barangay Kauswagan naman sa Banwa sa Manhuyod sa Negros Oriental. Gani ang tramline, hindi lang para sa pagkarga sang utan. Ini ang nagpapusman sang transportasyon sa lugar. Kung may isa ka kasako nga bugas sa ginabit-bit sadto, mga 200 pesos ang ipreparar mo sa pamasahe, pati na sa bayad sa manugakwat. Karon, pwede na makarga sa tramline. Si mama sa una, alin sa Kabangkalan, sugatol man namon daw kung may dala nga bugas. Tawhan lang diyo. Sa una, suhulan mo pa na sa una. Sa una, 30 tong sa kasako. Masuhol ka pa 30. Oo, 30 po. Tapos makarga ka pa sa bangka. Oo. Para sa mga pritihan mo pa sa bangka. 200 sa kunong sako, 200 na. Karon mag-200. 200 magpagi lang sa pagtabok lang sang isa ka sako nga bugas. O, pasaanan, di pa suba. Hindi nagro ka batuan, di ko subong. Sa tinalikdan lang ang semana, sang formal ini nga turnover ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa mga pumuluyo. Makita umato Barb, hindi basta-basta ginagyan sa mga farmers para madala na produkto Barb. Sa umakon mo pasaan ka na sa sako, manaog ka pa to sa dalong sa mga suba, matabok sa suba, sa kaluwat sa bukid para madala lang yung mga goods mabaligya sa merkado. At least may ang inibala nga mga advancement, no? Ining may improvement. Correct. Sa aton nga palibot, nagadala sang progreso, mas nagapapos ang kabuhi. Hindi lamang sa aton ha, kundi syempre ilabi na gid sa mga farmers kay syempre ang cost of goods mas nagabarato, nagabentahan. Kagi na farmers Barb, mga pumuluyo dito na mahapos man ang transportation nila pinandis. Imagine naman 3 ka oras. Kagamit itong mga balita sa Negros Subungat lang. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.